Mabusagin bawian sa kabuhi ang doka estudyante samtang napulo ang pinason matapos ng baliskad ang ilang ginasakyan nga van sa bangin sa National Highway sa Barangay Kadahog, Lawaan ng Tigkakaina sang aga. Padulong sa Banuas ng San Jose ang van halin sa Kulasi. Base sa pahayag sa pila ka mga pasahero sa kapulisan, madasig ang pagpadalaga sa driver, rason nga nagbaliskad ini pag-abot sa National Highway kag nagdiretso sa garahe sang balay. Dead on arrival sa Hospital Sanday alias Jerel, 21 anyos, kag alias Chris, 20 anyos. May minor naman yung mapilas ang siyam kapasero, kag ang driver sang van nga si alias Soriano, 57 anyos. Padayon ang maining nga ginabulong sa ospital. Sa with the interview man sa nga sa pasahero is may talagsanay siya nga other L300 man medyo dasig yun ang ilang padalagan sa driver, and then suddenly nag-lost control siya padarwa ni siya nagano ma'am nagpaikot kang darwa ma'am sa antis magpunggo sa may balay.